Sa iban pa nga balita lokal, nagpatigayon sang People's Meeting si Congresswoman Jamjam Baronda kahapon nga adlaw kaupo ng mga representante halin sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Lakip na ang Department of Public Works and Highways o kun DPWH, Department of Interior and Local Government o kun DILG, Department of Environment and Natural Resources, Department of Economy, Planning and Development, National Irrigation Administration, kag Department of Human Settlements and Urban Development. Ara man ang presensya sa among pagsinapol ni Engineer Roy Pacanan sang DPWH Iloilo City District Engineering Office. Nagtambong man ang mga barangay officials sa kada barangay sa distrito sang Lapus kag Lapas. Tinutuyo sang nasambit nga People's Meeting amo nga maistoryahan kag mangitaan sang solusyon ang nagapadayon nga problema sang pagbaha sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio kay Baronda, iya ginpahayag nga tuman gid ang iya pagpasalamat bangod ginhatagan sila sang kahigayunan nga maeksplikar ang mga isyu sa likod sa mga delayed kag palpak nga proyekto. Partikular na ang Mansaya Creek Project sa distrito sang Lapus nga ginakabig sang iban nga isa ka ghost project. Suno pa kay Baronda, nalipay siya bangod na sabat na ang madugay na nga mga palamangkutanon sang pila ka mga pumuluyo angot sa proyekto. Nagpasalig man ang kongresista nga padayon ang iya panikasog nga maprotektahan ang interes sa mga residente sang Iloilo City pinaagi sa matuod kag epektibo nga mga programa kag proyekto. Lipay ako, especially sa distrito Lapus, ang mga kapitan niya, Riberido, isa lang absent. At least subong, daw nasa nagan sila. Kay ti, ginabasol nila kay di Ghost Project kuno ang Mansaya Creek kuno, nga iyagali ka region to based study. So at least naklaruhan sila. So nakita mo naton nga the national government may agreement. So ako nalipay gid ko sang presensya nila kaya at least sila mismo nasabat man nila ang ila palamangkutanon. And I was surprised they brought with them the General Appropriations Act. At least I was able to explain to the public that there are means how to secure augmentation.